Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Ang Radio Philippine Standard Time, alas 8:04. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong araw naman sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyong palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Miyerkules kita, Oktubre 27 tuig 2021. Aksyon Hotline! Kumusta ka mo masuki namon na matag palamati sa kanginan nga nagamonitor na karon nga aga, hindi ka mo magkalipat 59 na lang kadlaw na bilin bago magabot ang adlaw sang Pasko kag mayara naman lang 66 kadlaw antes ang New Year. Aksyon Hotline! Doble saiso ang nabilin, no, antes naton sugalawon ang pagsulod sang tuig 2022. Aksyon Hotline! Aksyon na Tayhopon checking in diri sa aton sininga pagpangalagad as usual hasta kita sa takna nga alas 9:30 karon nga aga. Aksyon Hotline! Sa mga tagpalamati naton nga nagamonitor na via Facebook Live, nagatutok na paagi man sa YouTube, good day sa inyo tanan-tanan. Amo man sa mga nagamonitor via on air, salamat gid sa inyo padayon nga pagsakda. Pwede ka mo makapadala sa inyong mga mensahe available sa aton sini
Ang chat room, pwede dira sa comment section, padala lang sang mensahe. Hotline. O hindi gani sa aton sining nga text hotline sa wala iya sang internet 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Hotline. Ano madalag ko nga balita nga tutukan karon nga aga? Aksyon Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Maki-update kita in a short while sa nagluntad nga linokpanay sa syudad sang La Carlota bangod sang operation naging kandak sang mga otoridad. Sino bala ang lead agency nga nagpatigayon sini? Police, may report man nga PDEA, sino gid bala? Now kag anong say sini nga operation kay subong way paginalaw to gyapon nga magkasulod ang patrolo ti nagatutok pa subong. Si Aksyon Alvin Graba kunano ang update sa sining operation pero initially may mga na-recover na kunong mga armas kag may mga individual nga nagkaladakpan. Ayuda sa transport sector ginapreparar sang gobyerno samtang LTFRB pangunahan ang implementasyon. Tinano inisin o ang dapat diri nga mabinipisyuhan. Of course, mga PUV, kuno doon na gini sila, no, mga public utility vehicle. Pilaihan ini kag ano ang nabaton na karon nga advisory gikan sa national government sa DOTR gagin relay sa bahin sang LTFRB. Monitoring sa mga otoridad sa mga sementeryo pila kadlaw antes ang gintalana nga pagpasira ibaluon taman ang karon ang pag-akto sang Department of Agriculture sa wala untat nga pagtaas ang presyo subong ara na sa presyo sang abono ibaluon tay na nano ang pinaka latest matapos pila ka mga sektor ang nagapanawagan nga dapat ini maaktuhan. Update man sa nagapadayon nga voters registration until October 30. Check karon ta kay ti isa bakolod di ang gina-expect naton until October 30 na lang namo. Why na niya sang extension? Ti ka ang ginabaton diri ara man lang sa 450 individuals o ti check karon tani kon balada mo damo gyapon ang mga nagapila ako naga. Mga detalye sa nibantayan sa paday ng pagpangalagad sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline October 27, 2021. Upod sa inyo alagad Aksyon at Tayhopon checking in until 9:30 in the morning. Unahon na ito na this time. Ara na sa aton nga linya for the update. Sang ninok panday dira sa La Carlota. Ano gid subong na-establish na blan? Ano ang natabo na nga operation? Di maglinok panday sa armas karon. Why isang naiguan diri? Ano ini? Ang update sa sining report. Patrol reports. Direkta dira aga pang nga nagpadulong sa sudad sang La Carlota. Let's have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin, good morning. Please come in. Yes, Aksyon na Art, no? Subong nagpadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa idalom sa La Carlota City PNP in relation diri sa pagbayluhanay sang lukoko shooting incident diri sa area sang Simeon Pidoy Street, no? Oriarte subdivision diri sa siyudad sa La Carlota. Actually, as initial diri Aksyon na Art, alauna pasado, alauna bien kinatabo ang ining insidente. Inibase sa mga informasyon sa pumuluyo mismo nga ari diri sa tupad aksyon na art, no? And that is ang natabo diri sa initial palagid lamang aksyon na art. Bayluhan na isang lupok sa tunga sa mga kapulisan sa ilalom sang RSOG, no? O kon RSOG, no? Regional Special Operations Unit. Ang R2 kung INPE, kung di magsala, no? Intelligence Unit sa Region 6. Diri mismo sa Simeon Pidoy Street, no? Sa isa kapuluyan sa Simeon Pidoy Street. Actually, subong sini-aksyon na art medyo stricto gawa. Ang pagpalapit, hindi kami makapalapit bisan galing sa may police line lang. Ginabantayan kita sa mga kapulisan. Ginarespeto tani para hindi man
guba ang ila sining investigation action na art, no? And as initial action na art, may mga high-powered firearms na ang na-recover ang mga kapulisan. Not just high-powered firearms, kundi may ara naman nga mga granada initial nga na-recover ang mga kapulisan. Isa ini kapuloy-an action art as initial nga ginapanag-iyahan sa pamilya de la Cruz, pero ini nga nag-apelido de la Cruz action art nga ara sa abroad this time, pero ginaarkilahan na gid lamang ini duha ka semana pa lamang. Okay. May kasi na nakita natin the direction art, may mga kabataan nga ginpagwa sa sining puluyan. No? Mismo sa lugar sa insidente. In fact, may-ari diri action na art sa aton sining Facebook live. May duha manggali diri sa mga babae ginabantayan sa duha ka pulis gikan man sa puloy sa sining puluyan sa sining sa compound mismo sa De La Cruz, pero ari sila sa sagwa. Hindi makita makapalapit, sila pabantayan mo action art, no? Okay. Mga, Pero Aksyon Alvin ang natabuan no sa sining pagbayluhan ng isang lupok. Ang distansya niyo makita niyo ning balay? Yes, action na art sa ato sining Facebook live actually kitaon gid, no? Makita mo sa aton sining Facebook live kitaon na diri. Ug galing kiti Ang Oriarte Subdivision, kung ara ka sa Carlota City, layo ni siya sa proper mga pilang distansya niya dira sa Ila City Hall? Within city proper lang sa action na art. Kung pasunod ikaw mismo sa siyudad ng La Carlota, unang kapitan ining Oriarte Subdivision, no? Pero kung lalin ka diri sa Bacolod, like for example, naglaktod ka mo ay presume dira sa halin sa Maaw, lusot sa Miningto, ano ni siya antes ang proper sang city or after pa sang proper sang city ang ginkantuan niyo ning Oriarte ni? After art, no? Okay. Oh, yes, after sang proper sang city. Okay. Kung halin ka naman abi, halimbawa sa may area sa San Enrique, diri ka masulod, amo ni ang unang subdivision within Barangay 3, action na art, no? Ang Oriarte Subdivision. Amo ni ang una ni So bali ang subdivision, pag sulod mo dira, ang lugar nga may ara sa Linok Panay, layo pa ni Aksyon Alvin sa entrance or lapit lang? Layo pa action na art. Actually, Okay. kung makasunod ka mismo diri sa Oriarte Subdivision, along San Juan Pidoy Street, no? Ari siya sa pinakapunta pag-idea action na art kahit ni Bay, si Kapitana Ari Mandiri. Si Kapitana, Si Kapitan din, basi makuhaan to siya kung anong information nga nabaton niya? Yes, sir. Oo, Ari Mandiri subong action na art, si Kapitan Annabel Bermudo, no? Ang kapitan sa Barangay 3. Kapitan, like kasi sa Action Radio, ano yung pinaka-latest diriya? Nakasulod ka kagina, Kapitan? Actually, wala ko yung kasulod. Lang ko sa sagwa. Kaya hindi man ang mga pulis, ang operatiba. Kaya hindi gusto magsulod kami. Kasi may nagalinok panay pa. So, from 120, nakabati na ko. Gaya gintawagan ko sa constituent ko nga lapit diri na magalinok panay. Actually, nabatian ko sa cellphone nga nagabalusay. May nagalinupok. Gidya kaina. Madamo. Hindi nga isa. Kung madamo. Gidya yung hadawalin sa sulod o something. Kung hindi ko kabalo kung ano itong linupok. Yan ang ginimo ko. Na-alarm ko. Natawag ko ya. Pulis. Kay ang pulis, may mga ari na digali nga daan nga sa Bacolod, guro nga operatiba. Pag nagtawag ko pulis, I don't know kung ari na di sila kainas ng ibang namon na pulis. Basta nagtawag ko kay chief. Kagin para si chief niya respondi na ara. So nagtawag si chief sa ako, niya ara na kami. Then mga 3 o'clock, mga 2:30 to 3 o'clock, nagkadto ko di. Pero since alauna, wala nang kuya katulog, yung taga-monitor na kuya kung anong sitwasyon. Yeah, but at 3 o'clock ka nakabati ka pa sa pagbayluhan sa loob. Oo, may isa pa, may harap pa. Kaya siguro nagpalagyo to. Then ang nagpanawag ko sa mga pamalay nga palibot dire, nga siling ko, pagwaan ninyo mga ido pang buhi, kag butangi, suga palibot, asa inyo likod balay. Kalikod mo na nila mo. Kaya itlain na sa division sa piyak. Singko pa nga bra, nakita ko ya pag-abri sang mga suga, ya sang pamalay, ginapang tawagan sa mga abri. Kaya nga ako napunto, hindi makakado sa ila balay. Kaya pa kung maido, kung hindi sila kasulod ang mga tao nga makapalagyo. At yun, ma-monitor da, yun lang. Kaya sa mga dito, may mga monitor sa pihat nga subdivision, naglaga naman itong mga pulis.
kay may atuto. Okay. Pila siya, as estimating mo, Kapitana, pila sila ang ara sa sulod. Hindi ko kabalo kay hambal nila damo kuno pero o tigali mga bata tong anom to kabilog nga underage kag ning duwa ni nga mga kuan naman ning edad. Okay. Sila naman ni sila, Kapitana. Hindi gid ko kilala ni sila kag wala ko na di kakita nga consequence ng barangay. Ang natingalahan ko paano sila kasulod sa barangay 3 nga ang adresyon ng Alkina. Subutin nga ron, sino tag-iasin nga balay isin ka? Sa abroad. Hindi ko kabalo sa Benito. De La Cruz. Okay. Oo. De La Cruz, no? Oo. Ato sa abroad. Wa niya. Pero Oo. sining nag-aarkila sa siling puluyan, hindi nyo man kilala, way nagpalapit sa inyo o kung nag-report. Yeah, kay nalagi ko kabalo ya. Nga may nag-asila na tigali. Kay since nag-transfer daw mga 3 weeks siguro. Kasi kung bag-ulang ginagi sila nakatransfer. Sus. Mga tuto. Alas 8:18 na balikan ta si Aksyon Alvin Grabang. Gina-interview niya ang barangay kapitan dira sa La Carlota, do barangay 3 Balatomo, ang ilas ning lugar. Kay parte ini sa Linok Panay, ginaarkila ng Aksyon Alvin. Aksyon Alvin. Way siya kasulod. Alas 8:18 na. Aksyon Alvin. Aksyon Alvin. Aksyon Hotline. Na wag tangya sininga linya. No, kay gusto ta ma-establish ang kapitan galibog ulo yan niya, hindi ko man ikilala ti, siyempre kay nagarkilada mo. Pero kung bala may mga record na nga ginareklamo sa mga residente dira, ang mga nagarkila, amot ang hibaloon tasbong kay ti mga armado iya. O Aksyon Alvin. Yes, Kapitana, it seems to ga ugtas ka diriya, kay daw nakibot talaga kita. Nakibot gid ko yes sir sa tuod gid ya. Kay ang mga tao di sa talibot ya. Kilala ko ya simbahan diri ni ara dira. So galabay ko di kun hapon nga gadulong ko sa akong sekretary ara lang man di nga parye. So wala ko may nakita nga may tao gagwada may nga ano da. Kay kung may nakita ko nga kamalamalan nga lain, siyempre mamang Correct. Pero wala ko man nakita ba si Gabi sila gasulod nga may nakabati man ko di sa pahilibot nga balay kaina lang ko yung kabati nga sari-sari nga motor gasulod sari-sari may mga babae nga tatuan may mga nakablander nga gasulod wa sa sila nga balay. Uy. Oo. So, buting ganun, duwa sulod. So, ano sa pagdulubanta ni mo, ma'am? Anong transaksyon nila? Hindi ko kabalo kung ano ila transaction. Siyempre may transaction kami nagagawa sulod, may motor, may ano. Pero 10 oras pa sang gagabihon. Hindi nila kilala yung mga tao gasulod. 10 oras ang kagabihon. Mga kagabi, kuno gani, may mga 9 o'clock may nagsulod. Kaya binila ya, mga kilala lang da nila ya o something kay kung temprano ng bag-o lang na di sila, kung sa Euron pa, hindi pa namo na monitor gid mayo mo. May bag-o lang di sila, guro 2 weeks ang ginadi sila kung 3 weeks. Okay. Okay. Action Art si Kapitana Annabel, not unless may dugang ka nga pamangkot. Sa barangay 3 na no ang Oriarte. Yes, sir. Barangay 3. Okay. Ida ang lugar daw, siling ni Kapitan Kinaway, pag siya sa nabato na mag-complaints, nga mo na bidis oras ang kagabihon, may mga nagaginahod, amo lang nakita nga damo kay sinulod, pero why siya nagreklamo nga residente? Wala, gid ko may nabato na complaint nga may gaginamo, o kung may gaginahod, wala gid. Okay. So meaning, hindi sila da... Kay ang ini nga balay, Oo. ang katupad ya, bakante nga luti manukan. Ang Okay. tupad ya, wala man sing may nag-isar do balay, mga kilado, man wala man sing nag-isar, din simbahan. Di wala Oho. tao na di kong gabi. Ang Okay. katupad ya. Ang makita lang na di sa pihak ya, mga tutyanggi nga gagmay, na ano, tutig ba, mo subdivision, wala man na sila pakialam kung anong kakalatabo diya mo. Correct, correct. Kay makasulod ni sila ya sa ilaya nga gate ya kagkasulod ni sila yung mga balaya wala naman na sila pakialam na kung anong kaklatabo di sa palibot. Kay ang akong barangay ya pinakataway ni nga barangay nakibot na lang din kami kan amoning nagtugas ang ka alarma sa mga pumuluyo diri kagabi. So that's why na nakibot gid ko. Alauna 20 sa kagahon gintawgan ko na may Okay. amon din na gatiruhay Di na. plus ka na may mga armas sila iagali, ang mga nag-aarkilada, kay kita mo nagbato ng police cap, no? Siguro may mga ara sila kay nga mabatian ko sa cellphone sir
Nagalagapak siya kang piyak mo. So, Mm. gabato, guro, basi. Okay. Basi basi sila ng palupok. Kasi basi sudlong sila ng pulis, basi nagbato sila. Mhm. Okay. Pero why man So, sa wala, report? di ko sir ideya kung Okay. sino na sila, kung tagadiin na sila, Mhm. kay bag-o lang din na di sila, kay kung sila nga binulan sila, siyempre, mapamonitor ko sa akong DSW, ko ginasinsus, galing kasi tungod sa pandemic, di nag-focus kami subong sa basura, kag sa pandemic, na nagkakalatabo, diri subong sa amon, nakanagdamo sa Okay. may mga positive. So, dito kami nakafocus sa Mhm. mga pagkatalibot na di nga mabalay. Kaya, do abandon na balay mo. Abi ko pagalina na isang isa kakilala, kumanda. Wala na si may nag-i-star. But Okay. sa gabi nakibot lang kung may nag-i-star gali. Ah. Ay, see. So, why pa man kamo kasugilan no kung ano nga unit sa pulis ang nag-operate na? Sir? Why pa kamo kasugilan nun sa operatiba nga amo ginan nagpamuno? Wala. Pag kami ni Chet ka istorya, nagtawag lang sa kinasakon nga makadto lang ko di. Through ari kami sang kagawad ko, sang tanod ko. Kay Okay. para ang mga salakyan bala, hindi man maginupa ko mga ususiro, nga gadamo. Kasi base maglinok pa na, kung kidamo pa mga salabat. Correct. Mhm. Oo, kaya ginagawa lang namon niya nga, hindi lang pagdamuan tao, kay delikado man. Okay. Sige. Kap, salamat gida basi makakuha kami update Okay, karon sir. bala. Thank you. Good morning. Aksyon na art, no? Si Grabe Kapitana Aksyon Alvin. Angel Kabalo ka hindi maging necessary kapin pa sa mga operation katulad sini. Usually nga katabo ang pulis ulihin ang lang nag-coordinate sa mga barangay officials unless nga ang ila operation ang mode of operation halimbawa by bus no kay ina nagaupod nga kisa mga officials to witness ang proseso. Yes, aksyon na art. Sakto gina, no? Anyway, aksyon na art. Pero subong hindi pa ma-establish, bala anong gin-operate nila da? May search warrant bala sila nga dala? May ara bala sang report sila na baton o kon parte sa anong aktibidad ang reklamo na baton sang kapulisan di pa na subong nga ma-establish. Yes, karon aksyon na art kay tungod niya si Police Superintendent o kung Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe ang ara pagid sa gihapon sa sulod. And this Okay. time, wala pagid siya nakahatag bisan initial information bahin sining natabo. Pero aksyon hindi na kita art. onda, ano man sirado ining balay, may pader Sarado. in siya na no? Actually, may pader ni siya aksyon na art, may gate nga taas, kasama Okay. ang pader niya lapas sa tao, aksyon na art, no? Lapas tao. So, hindi pitaon. Kung si Kapitan Kagina pang pahambalon, daw ginabandon na rin nga forma daw, abandon na lugar wala kung dantahon aksyon na art sa sunod, no? But anyway, sa ato sining background, nakita man mo, hindi duha ka mga babae, yung ara sa sunod kanina, no? Pero ginpagawa sila, pero hindi man kita makapalapit aksyon na art, ginabantayan man sila bisan kita, no? Ginabantayan man sa mga kapulisan. Inang sa gate sa sagwa nang nagapulungkuon, nagano na sila iya? Mamuning duha sa upod sa sunod, action art. Okay. Oo, ining duha. Wali kay hindi bang gapon kita nakapalapit sa ila, kay ginabawal man, base man sa mando ni Lieutenant Colonel Junel Guadalupe, action art. So, ang babidlay... One gali siya no, daw bungalo type siya, kaya hindi man siya up and down no? Yes, action na art bungalo type ni siya, hindi mo siya up and down. Actually, nakita mo manggani diri may police line action na art, no? May ang pila sining main gate action na art dako siya katama. Okay. Taas. May mga salakyan ka nga makita sa sulod da, nga posible amo na ginapanagihan sa mga nag-aarkilada? Hindi makita action na art kay Hindi makita, sarado no? ang gate. Oo, sarado ang gate, ang pader taas man. Ilang gina-focus mo subong nga ginatadlungan sang patrol car nga gate nga dra nagapulong ko ning duwa amo ni sila ang kwan amo ni ang subject nga balay sa operation. Yes, amo na sila nabalay sa operation, subject ni. Okay. Ining duha nga mga babae ni, dire na sila halin dito mismo sa sulod ng kining puluyan, alleged ginapanagiyahan sang pamilya de la Cruz, aksyon na. Okay. Galing di pa ma-establish gini. Kung bala may mga ginalagas pa, kay ti paglinok panay, anong natabo, may mga nakapalagyo, may, why man siyang nasamaran sa parts ng pulis, why pa na subong mabala, no?
Yes, Aksyon Art. Aksyon Art, may idugang si Aksyon Eric, no? Sige, very good. Kaya rin natin Okay. si Aksyon Eric, kaya baka kuha kita sa dugang pagiging mga information, bahin sining natabo, pagbayluhan na isang lubog din sa may Oriarte subdivision. Aksyon Eric? Yes, Aksyon Alvin, Aksyon Art. Nag-augment kay Aksyon Alvin sa sining natabong insidente diri sa Oriarte Division sa siyudad sang Carlota. Now, ang ato diri dugang nga mga information na kuha diri Aksyon Art. Actually, niya operation ini sang Regional Special Operations Group, sang Police Regional Office 6, kag sang R2 Intelligence Division sang Bacolod City Police Office. Okay. That's why nga kayo natin temprano pa ari din nakitaan ang presensya ni Police Colonel Thomas Joseph Martir. Nag-check saya diri mga men. Kaya yung mga men Aksyon Art na upo diri sa operation sang RSOG sang Police Regional Office 6. Now, ang information na nakuha natin diri dugang na may warrant nga i-serve diri gali sa mga persona nga naga star diri sa panimalay sang De La Cruz, Aksyon Art. Kag ang information nga nakuha naton nga may mga high-powered firearms nga dalagali ining mga tao nga naga-star diri sa sulod sang balay sang pamilya De La Cruz. Ang aton information nga nakuha nga nabaton nga may recovery sang granada, grenade launcher, garan, kag may man recovery sang droga, Aksyon Art. Okay. Ang ila subject actually serve lang sang warrant of arrest mo sa naga-apelyedo Dumitig. Yes. Amo ni siya bali ang subject sa warrant of arrest. Pero ginadouble check ko pa, pag ginapaabot ko pa ang ngalan sa atong sining sources kung sino ang complete name ni Dumitig Aksyon Art, no? Amo ni siya bali ang serbihan sang warrant of arrest sa sining lugar, Aksyon Art, no? So that's why nabulabog kay Kumo nga nabatsagan sang mga persona ngari sa sulod sang balay kagamot nga sang kagahon Aksyon Art nagkinarangkaran ang tao nga ra sa sulod sang balay. Hindi ta magbalay kung pilang tao sa balay. Nagilukso sa Kudal kagamot nga may Police Aksyon Art initially nga nabato naton nga may igo sa kamot. May police Aksyon Eric. Yes. Pwede lang i-hold mo lang, balikan ka na nabon very quickly kay may importante ko nga national. Ibuy ano ko lang din. So balikan ta kada in a short while. No problem, Sir Art. Standby din ang patro sa area sang Oriente Division Barangay dos sa poblasyon na Carlota City. Standby kay mga ka-aksyon, mabalik kami paggaligad gilabang siya ni. Kahit na stress kwanto sawa. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Paligandang coverage team ang patrol ara sa Aksyon Alvin Graba kag Aksyon Eric Magbano. Aksyon Eric, sorry gid, please come in. Yes, nga nangantang pag-abot diri kapagwa ni Police Lieutenant Colonel Guadalupe ang Chief of Police ng Carlota City. Pero mo ng information Aksyon Art napanatan sa to sining reliable source nga may mga armas ng recovery as we mentioned kay na granada, may garan, kag may grenade launcher according sa atong sining sources kinabaton. Ang Police Aksyon Art nga nigo sa kamot initially gina-check ko pa subong kung din siya ng hospital gindala kung din sa Carlota kay sang naglinok panay na medyo siguro tiyan mo tabla may mga armas ang sa sulod. Naka-prepare so naka-una sila
possibly action art naton pa sa pulis naton. So amo Okay. ang subject. Actually, ang drugs ni siguro daw aksidente na ni ang pag-recover. Pero ang pinaka-main purpose gidya sang Regional Special Operations Group at sang Intelligence Division. Mag-service ang warrant of arrest. Sa Bacolod City Police Office, amo ni na mag-serve sang warrant of arrest ang kapilido nga Dumipig Okay. Action Art. Aha. Pinapabot ang complete name ni Dumipig kamo ini subject sa warrant of arrest. At depende ni karon kay si Colonel Guadalupe hindi ta mapatapad gid ay on the process pasubong sang investigation nila kag siguro may mga account pa silang ginahimo sa mga recovery. Kag i-try na mo karon ni Action Alvin Action Art Okay. before ka mag-wind up kung makakuha pa kami diri dugang information ay understand i-present para namin sa ato ni Colonel Guadalupe ang mga recovery atong sila nga Kapulisan Action Art. So may Okay. coordination pag ginhimo ang PCPO Intelligence Division ag ang Special Operations Group ng PNP sa region sa La Carlota Police. That's why nga nag-movement na diri La Carlota Police. Considering at ila area ang Oriarte Subdivision sa Kopsang Barangay 3, pedalom ni Kapitan Anabel Bermudo, ang kapitan sang Barangay 3 Poblacion, La Carlota City. So ang Balay Action Art, lapit na sa amon, subong ginatindugan ni Action Alvin, o galing kasi gila respeto tama ng atong kapulisan, Okay. may police line, no need na nga nagtopakita dito. Lato-lato lang si Colonel Guadalupe kung ano ang mga dugang, ang mga additional information niya nga mahatag diri sa aton. Kaya ang ining lugar Action Art actually in close na ni anay temporaryo sa mga tricycle lang nga nagabiyahe diri ay lagyan ini sa mga tricycle nga nagabiyahe. So gin cordon anay ining lugar para nga hindi magsabad sa nagapadayon nga accounting kag investigation sa natong siling mga kapulisan. Action Art. Pero ang initial nga nabaton mo Action Eric, aside dira sa sulod sang balay mismo nga na linok panay, why na ni sila nagpinadanasay, nagninagsanay sa gwa nga may linok panay pa? Ang hambal po ka na ni Kapitan, linok panay. Pinrano pa ya, mga 1 o'clock. Okay. Ang siguro ang kasagsagan sang pagsulod sang operating unit sang Arsog sang Tausix Action Art. May buha diri ka babae. Halin na to sa okay. May duha diri ka babae Action Art na nakaposas guardyado sang pulis. Halin ni sa sulod sang balay. Action Okay. Art. Pero sige lang, hindi na tayo magsabad diri. Ay on the process nga investigation sa pulis naton, makita tada sa aton nga live feed sa aton nga Facebook ang ining duha ka mga persona nga babae. I understand taga Bacolod City ni. Uy, No? Taga Halandon ka mo din, no? Okay. taga Bacolod? Dali. Ano ko no? Ikaw, Halandon ka? Halandon ka, no? Ang kaya, ha? Boulevard. Boulevard Action Art, no? Boulevard Ang sa isang Barangay babae, 35? taga Boulevard. Ang Boulevard, taga Barangay Salvador. 35, no? Oo. Ang babae, ni isa, taga Boulevard. Ang isa, taga Don Salvador Benedicto. Ayos kalabot pa na siya. Tingalata na kalabot ka mo di. Ha? Sige, okay. No problema. Sige, sir. Grabe ba? Sige. Anyway, Anyway, ikaw ganun kalabot, kamanda taga Panukoy kay, ganun kita nag-report kaya mo. Gani. Layo mo siling ka, kalabot ka ning sa Panukoy kaya kuan. Star. Sige. Anyway, wala pa lang si Colonel Guadalupe. Wala mo si Colonel Juan Arapada, ang BCPO Director ta? Why na, nag-pull out na si Colonel Martir. Thomas Joseph Martir. Bigota. Oo. Silang ko sir, kapaserya. Nga, why na sir, nagbalik na ko din sa headquarters sa BCPO. Pero ang hindi pa maibaluan kung atong napilasan men niya o kung iya sang operating unit gid. I-double check na karon Action Art. Kung digging unit ang police to nga naigo sa kamot, Priya San Carlos. Tama, kung garan to yung tiro, si mo din kakita yung garan sus.
disipable armas, hindi man lahog, granada, may grenade launcher, Yo. may garan. Kasi mahuya ka na magpangayo, paman kung maigo ka na. Ginagamit na rin sa mga sniper ang garan mo. Pang distansya na action art ya. Pang distansya na, di ba? 260 caliber na kung malay na. Correct. Oo, kung maigo ka na, huya ka naman magbangon. Hindi ka lang mahuya kung itong pilak kagid ya. Gani. Gamay-gamay lang nasa 60 caliber ang kita kong balinis siya. Sus, marusip. Kurti na iya. So, may bandi kasi Kapitan Bermudo, alerted yung mga tanod, mga pumuluyo, di lagi danay, kanto di sa lugar, durante nga gina-process pa ang investigation. Pero ang subject sang waranto nga among serbihan, ano ang nakuha niyo information? Na-aresto ni siya, natabuan nga siya sa lugar, o ay pagino? Amo pa na double check action art kung ang subject sa warrant nga si a certain Dumipig Rapilido, maaari siya sa lugar. Okay. Action art. Kag hibaloon tani karon ano niyang participation niya sang babae, taga DSP, kag taga Halandon. Okay. Hibaloon tani karon kung nga ang nakalabot siya sa lugar, sa mo ni kalayo sa lugar. Action art. Why man na imposible, why niya question kung nakalabot sila na base may transaksyon sila. Ang problema kung hindi mayo ang transaksyon nila pagkatuda. Oh yes, action art. Boulevard, no? I stand corrected, hindi kila Halandon, Boulevard. Boulevard. Yung isa ka babae. Ang Boulevard, amo nang sa barangay 35, no? Oo. 13. 30. 13. 13. Oo. 1-3, okay. Pro Boulevard, barangay 13. Ang isa ni taga DSB. Okay. At Salvador. Kasi Mario ni Aksyon Brian. Kasi so, manuwa lang, kay why man taga kumaliskis ni si Aksyon Brian mo? Kasi manuwa lang, guro kayo ba, silain nga barangay na? Gani. I-check pa rin karon na. Kasi before we went after action art, hindi ka kakilala sa bahay na? Hindi naman kakilala? Hindi ko kilala. Hindi ko ba sila kung mag-si Jackson Eric, muli kita di. Gani. Basi karon action art before kada karon mag-extra, kasi makatipon pa kami karon lugang ng information ni Action Alvin. Okay. Magka-team kasi karon sa imo, mabalik kami for more information. Pero makonsider na itong ang lugar, at least kontrolado sa pulis, why na danger nga maglinok panay pada? Daw need, why na action? Why na action art? Okay. Amo lang ang importante, kaya base magsinigabong na karon lang, medyo kananay preparar. Why na? So, turuta, why na? Hindi ko guro ga-interview si Colonel Guadalupe ito sa mga tao sa sulod. Okay. Kasi siguro may may mga proper accounting paguro sa mga recovery. Sulod sang sining balay. Ti kuning kaso to nga may nakapalagyo kag kunkuan ko basi kinakuha na ni tali kag basi may galagas pa to nga operatiba iya. I-check sa ko hindi ko to why naman guro kita. Why na? Why naman hot for shot guro. So meaning basi why man sa nakagwa ang tanan nga ara sa sulod basi amo lang to nagbato pero why na sila nakapalagyo guro kay nakubudlay man palagyo kay sa likod gali sa balay ni may mga puloyan pa man. Oo, may mga pamalay na di action art mabulubudlay kasi ko magdalagang kaladan yung rekta. Okay. Alis ka makagawa ka sa highway. Dito kaya sa likod sa balay, di mga pamalay pag diya. Nga agyan mo. Okay. Kasi siguro mga balay siguro may mga pader man siguro di. Lantawan action art. No? So, amo pala di siguro ang mga information na nga makuha na ton. Pag itry na mo na action albing karon matimbre na kami na karon sa mga action art. Okay. So, may mga duka ka development ri once siya makagawa na si Colonel Guadalupe sa sini na Korean action art. Actually may mga nag-chat ganito nga taga-dra sa Lacarlota mo. Gangila claim action na Eric sa aton nga live may ara kuno sang daw na bawian kabuhi ti galing di pa naton confirm na. Pa na confirm action art. Kasi na iya kay dili na tanay stake sa mga information na nag-sululod sa aton. Pero kung basihan buti, ano pa ya kay na kagawa may lurunok panay. So, why takabalo kung why takabalo to kung anong sitwasyon da? So, basta mo na itong information kuha na to nga may isa ka pulis na naigo sa kamot at kagindala na sa ospital. Amo na nga nga information nga nabaton. Pero pilit na subject for verification
subject for confirmation. Pag kita nag-confirm nga mo kina, pero initially mo na nakuha naton. Pero ato sa report na yung na hatag sa aton nga may patay, ina subject for verification kag confirmation man, Aksyon Art. Sige. Sige, pasa ko kay Aksyon Alvin ang straw. Yes, Aksyon na art. O, pwede ka naka-extra kay silang di Aksyon Eric, extra ka na ko, no? Oo, extra lang. Hindi, ate, ano, naway ka na nasugilanon nga ara ginalapit sa balay da. Kung ano kalawing ilok panay? I-check na ni Aksyon na art kay si Kapitana mismo, gina-check na pa no? Kung pinag-examine nito. Kay actually, alas 3 pa sang kaagahon kayo na nakabati man si Kapitana Bermudo sang dinokpanay pa. So, halin na lang una 20, may mga nagsunod pa, mga alas 3? Oo, may pasunod pa na, alas 3. Oh, botang balon while try guro ang pulis makapenetrate, basi ga bantay sila, kag ginapuntarian lang pulis, to mo na? Yes, isa pa na aksyon na art, Sus, or maybe basi grabe. ang nag-signal for them nga mag-surrender na lamang. Okay. Umaling sitwasyon na dire action art basi makakuha po. Aksyon Alvin, for more update ha, kag basi karon bayara sa breakthrough sining insidente, kindly indicate kay after commercial karon balikantan lang kamuda para tayuyon kita kay basi may mga development ini na short while. Roger on that action na art. So diri areas ang Oriarte subdivision sa Ciudad Carlota reduction na nikiraw kag aksyon na Eric Magbanwa on special coverage aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat gid patrol with action Alvin Grava nagugment man sa lugar si aksyon Eric Magbanwa. Now gina-establish pa subong. Kundi mga alauna 20 nag-umpisa ang linokpanay, meaning before sina may mga survey kag surveillance ang intelligence group no sang kapulisan prior sa ilang pagsulod gid sa lugar na kay kabaluka ang operation sa pulis way man ay nga siling lagi-lagi blay ng pag-abot sa lugar lusob dayon no ginatun-an na nila anay mo o ting initial nga information nga nabaton ni Aksyon Eric Magbanwa may isa dira ka certain ang apelyido dumipig pero gina check pa ni subong kung anong kumpleto ya sining ngalan, that's number 1, nanong kaso niya ginapangatubang, kung mayara siya warrant of arrest, kag diin siya subong nadakpan sa bala o kung ara man na siya, now amo nang gina-establish subong, nga ang may mga armas, kag allegedly may illegal nga droga, nga na-recover ang mga otoridad. Tutukan nila, kagbantayan sa pagpanumbalik sang inyo palatuntunan. Aksyon Hotline 2006 going WRD for best public affairs program for radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!
sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Dito nakilala to damo din yung mga sikat na DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name ng amat ang sulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag tapos mo fire to my part because the year nga nagsulod ko ito nagtamo ko dito at that time, no, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagtamo bisa nagtamo dito, no. So that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada
wala na'y kuan ang pangalan sang DYEZ. Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa Isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato kaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Lakas ang respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Nga ang baka! Tungkol sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, sige sir, relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinika nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na gina pangita ko ng tambiulo sa inyo kay ginakot-kuot pwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1.
Usa sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1! Inikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1! During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radyo Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong ihibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala pa po kasiling nga tawag ako nga icon gayer na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status nga kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Ako na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-inkas ng mga nagkakatabo nga binayluwanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng Butsilingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga tagwaragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga waragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Apang, ini ang Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Ayos ang mga nagapadala bala sa mensahe nila diri kag may mga info nga palabot parti dira sa Carlota ti ulaton lang naton gurong development sina sa bagbalik report sang patrol kay wala pa gid sila ginalaw no until this broadcast time nga magasulod makapenetrate dito sa lugar. Hindi man pwede nagkaroon nila pag-i-present kung ano to ang
resulta kapin pagid may napilasan giling nga miyembro sang pulis ang report na igos kamot i-check ta lang na karon guys patrol. May aga lang may lang pagmonitor sa family harabay, tikon, bagagay kag istribor. Istibor. Dira sa may tayao kan tikol. Mayong aga lang dira sa inyo may lang pag-monitor amo ning tayao kag kan tikol way kumalabutan na kid Ricky Orbisayan sungulap labot ko dira sa babaw sang nara sa pagproklamar pro amo ning kantikol way kumalabutan mo, no? Kantikol kag ang tayao, no? So may ngagad sa inyo again ang pamilya tikon or tikon, bagagay kag istibor sa tayao kantikol may ngagad dira sa inyo. Thank you gida for always supporting Aksyon Radio Bacolod. Alex Montesa ginatamyayo man ho ang nagamonitor karon sa Aksyon na hotline. Thank you gidara sa inyo si Ma'am Vanessa Mayo Dokmat ginatamyaw ni Alex Montesa. Good morning dara sa inyo. Thank you gid. Ibalikan ko lang guro si Aksyon Alvin in a short while kay para ito diretso itawagan ta guro si Mayor anay i-check tabi kay Mayor nanong information nga nagdangat siya. Kay nabulabog ang mamuok nga katulugon alauna 20 ni aga pa nimo. Ang tao sini amo ginang tulog sang iban. Si Toto Wilfredo Toto Monies nga monitor man taxi driver. Thank you gida. Ara man dira sila ni Gerson, si Berto kag si Inday Maricel Marandi. Of course ang ila hari-hari si Madam Cheryl, si Babes, no, si Miss ara na tunugin og kaning monitor na para mabatian tuto. Ayos, salamat gid sa mga nagamonitor. Tuto Unyot Badahos sa Inigaran may agaman. Good morning. Monitor siya upod sa iyang anak dira nga si John Paul Badayos may agagid sa imo. Online sa hotline. Ma-check lang ko kay Mayor Rex Salanduon mga pangingisayod. Kita ko nanong information nga nagdangat siya kay natublag katulugon sa taga Oriarte Subdivision linok panay ito ho. Mayor may nga sir. May nga dig sa Aksyon kay sa imo nga taga Parmate. Si Aksyon Art diri sa Aksyon Radio Bacolod. Mayor, may ara sang linupok na kuno linok panay kino nagbato sa operatives da ang initial information sa La Carlota no sa Oriarte Subdivision sa Barangay 3. Anong information nga naglabot sa aton niya, Mayor? Kagina nag-istorya na kami ni Chief kagapon nag-text sa akon kagahon. Kagina kagahon nag-text alas 2. May tulog na ta. May ongoing operation sila sa Barangay 3 sa Oriarte. Tapos alas 4, nag-text naman siya nga okay na natapos ng ilang operation. Kwanto gali na nag-serve sila walang to barrest sa isa ka tao sa safe house sa mga lowest element. Dahil ginilagay mo na safe house na may mga kaso ng mga tao. May tapos na ongoing ng mga kaso. May haraman, may pamilya pa kung sa upod niya. So, damo sila armas. So, medyo nagbato sila. So, muna naglinupok. Okay. So, with this incident, Mayor, ano ang imo panugyan sini sa publiko kag sa mga pumuluyo naton? Kiti kung katulad, sini nga may mga nagasulod gali is lugar nga pares ni Lules element kada ang pag-insini namon do nag-arkila lang sila sa puluyan nga ang tagiya to sa guasang pungsod. Oo, nag-arkila lang sila. Hindi taga La Carlota, nag-arkila sila daw ang tagiya ni daw Steelman ko no, way may pakabalo gani. Ini may mga kaso sa Bacolod no, kami involved sa drugs kag sa mga isa na puno kapag suspect sa pagtiro sa isa mga pulis dira no. So hindi matagal kay Lota ni tanan, gina-check ko pa kung taga diin sila. Ang sinong tagiya sang balay sini nga inpuyan nila kung ano na sila kalawig diri nga puyo sa La Carlota. Okay, so at least iniguro mag-survey election ini nga dapat ang mga pumuluyo naton sa La Carlota pareho sini nga kung may monitor sila nga do mga baguhan na i-report guro sa barangay para ma-monitor bala, Mayor? Amo na siguro ang imuon ta, no? Ang barangay kinahanglan aware kung sino mga tao nga bag-o pala, no? Nga bag-o nga inform dayon nila ang aton nga
ang mga barangay kapitan, no? Sa aton nga barangay intelligence network para ma-aksyonan dahil kung maobserbahan o mamonitor ang ilang mga aktibidades kung lawless magid kung mga legal nga mga tao mga nag-aartula sa ilang balay or nagapuyo sa na hindi nga bago nga sa Tagal Carlota. Gani. So anyway, Mayor, salamat gid sa time mo karon nga aga ma-update lang kami basi magkahatag man info sa imo ang kapulisan naton sa Carlota and the operating team. I understand from the regional office ng PNP. Salamat gid Mayor. Good morning. Okay, sige, salamat man. Thank you again. Karon siguro basi may update na ng pulis after sa meeting rin makadto sa pulis. Sige, sige. Salamat. Salamat. Morning. Mayor Dr. Rex Salandoon sang Carlota City, tigin-inform sa gili mga alas 2 na kaina kuno daw kuana no sang pulis nga may na-control na no ang sitwasyon pero amo na may mga nagkaladakpan galing hindi pa sumong ma-establish kay away panginatugutan actually ang media nga makasulod dito. May mga initial information nga magluwas sa matag-as sa kalibre sang armas. May mga kwan pa, may mga illegal contrabands nga na-recover, no? Actually, may mga report gani kunong may illegal drugs nga nakuha. Now, i-check tali na karon, balikan tabi siya Aksyon Alvin Graba kung ano lang sitwasyon dito sa area. Kay at least para mahitso-diritso tan lang ni Good morning, gali may lang pag-monitor Ruela Huertas, Erlinda Dueñas, Inday Blasa, Dani Guzman o Dani Guzman Islabon. Ma'am Jinkidia Lagdon, siling niya please greet Action Art a happy birthday kay Doc Matt Mayo. Oy, birthday ni Doc Matt Mayo sa bahin sa Minnesota, USA. Thank you, Gid. Kag sa two titos ko, Tito Joby Refuela and Tito Jerry Refuela sa Barangay Pandanon DSB. Salamat. Thank you, Gid. Para man si Josalie Valera. Gamonitor man si Gastim Clark Khalil Hirazol, Merly Gonzaga nga monitor man, si C. Merly Gonzaga, Alfine Tumisa, Alfine, sige. Lady Arwin Civiliano, Sir Moises de la Cruz, kag ang akong tatay, no, sa kabalikat Civicom, kag sa Rescue, Elmer Leonor, dira sa Kabankalan, good morning, mga kabalikat Civicom members, diri sa province-wide, good morning sa inyo. Kane Akiling, morning man. Ara man si Philip Arondaing, silingga, good morning Action Art. Ano gali ang ilok panay sa Carlota, ti amo tong latest sir. Under control naman, pero why pagid sang komprehensibong investigation coming from the police or presentation, lano gid ang natabo. Pero ang subject o may hara sang iserbihan sang warrant of arrest, galing tinagbato sa pulis. Jake Kimina, good morning man. Nico Nathan, Iping Hipulango, silingga, tami ako family Hipulango sa Sitio Cali, Banwasang Ilog. Marnel Saison Awakay, Gamonitor man. Boston Calyas Kibiti. Abdullah Pautang, grabe ng apelido mo. Morning. Butch Sison, Nini Maribel Villanueva, Star Mayo ma'am, may nga Richel Monilla, Mala Teddy, Jonil Batis, Monitor. Kalesnikov Tabaudaha. Ay, kabudlay ba sa ngalan mo? Loremil Dilag siguro ni. Kaya doon ginarambol yung apelido ya. Ridwahan Sinarimbo. Nathaniel Dueñas. Thank you. Concepcion Gumbaan. Yunes. Darlene Evangelio. Steve Copinco. Calvin Chavez. MJ Rindon Soriano. Sococheri. Dapat sa unoy dyan. Lexus Asuncion, salamat at Kim Eriman, Marian Servisa, Rixlin Albino Gamonitorman, Lay Albanias, Aileen Garcia Pua, Rimark Istares, salamat gid sa inyo ha. I-try malabutan karon ang iban. Balikan ko lang ang coverage team sa Carlota. Lalo lang status nila subong. Ipasulod na sila. Ano bala ang advisory sa PNP? Aksyon Alvin? Art ginahulat na lamang karon sa mga kapulisan sa idalom sa Carlota PNP. Ang soko kung scene of the crime operatives this time. Uy, para may scene of the crime operatives? Amo na ang isa sa dako. Nga may suko. Amo na dako ang question. Kaya naman nag-chat din sila nga sir. Actually, daw may fatality. Dira, tiyan mo na nga may suko karon kung
why man lang sa fatality? Yes, Action Art, no? That is why nga ginahulat man naton sa karon state ang sitwasyon kag diri sa area sa Oriarte subdivision para gyapon no ang police line Action Art nga wala gihapon ginapanugutan nga bidya nga makasulod agud mahibalohan ta kung anong ang ara kag ang sitwasyon sa sulod sang kining puluyan sang De La Cruz Action Art or rather sang compound mismo sang pamilya De La Cruz. As to kung Naluluoy man ning pamilya kaya to sagwa to yo, why gusto ga expect nga mo na? Correct, Action Art, wag siya ga-expect ginaparkilahan pa lang ni Action Art, no? Mga 3 to 3 weeks pa lagi lamang gatiner ang ining nag-arkila nga ara man sa sulod sa karon sa kining subdivision Action Art. No? Basi makakuha man kita sa dugang paginyang information because kagina naghaman kagina si Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe mahatag siya sa information after this. Buting ganon, may press conference pagpatuloy naman katapo sa La Carlota City PNP in relation sa sining shooting incident o kung pagbayluhan na isang lupok sa tunga sang R2 kag RSOG kontra diri sa mga pila ka mga persona nga armado man Action Art. Actually, may nabaton diri ang news center sang spot report, service of warrant of arrest dira sa area sa La Carlota. 4:15 a.m. actually din nabutang nila pero ti after ni guro sang pagsulod nila da. Ang subject gali si Archilito Dumipig, amo ni siya de ang nabutang Action Alvin. Roger and that Action Art. Ang implementation sang manhunt Charlie mo ning gipatigayon nila upod gali ni BCPO CIO si Jofer Cabural gali Lieutenant Colonel Jofer Cabural. Amo nagpatigayon di sang homicide giling kaso na siniho. Yes, Action Art. No? So amo ni ito may mga recovery action Marlon, action na Alvin actually may ari din na ngalan sa pulis nga napilasan sa tuon nga kamot. Pero ti ulaton lang gurong ila higher command nga mag-mention sa ngalan niya corporal galing na napilasan no. Correct, Action Art. Ang nakuha isa ka M1 Garand rifle, by 38 caliber revolver kuno, 4 ka rifle grenade damakon mo na kung sumigabong na. Isa ka granada kag 2 ka sasay sang suspected shabu. May imported improvised shooter pa. Roger ang Action Art no. May anong paglik minor sila nga nagkaladakpan daw, tinga nagtililipon na sila. Ano bing activity nila da? Oo, ang ining anong ka mga minors Action Art ang gidayon nga gindala na sa WC PD sa La Carlota City PNP. While ang duha diri Action Art kung nakita mo to kagina sa aton Facebook Live ang nagapabilin sa gihapon sa KD sa simbahan no. Why na gaulan? Man Action Art. Ang tiyempo okay lang? Maayo ang tempo matamat na diri pakita si Haring Adlaw Action Art. Sige. So please keep us posted gidaway pagid sa mong sa maghatag sang kumpleto ginga detalye sini kay gusto tatan may baluan kun bala nanong kamatuod ang report nga may fatality da. Yes, Action Art. That is why amuning mga bagay. Kay ang report niyo ang initial nga nabaton di sa spot ni ang subject niya do nakaplagyo. Isa pagali na. Art, no? Kung ano ang kamatuod ina, no? I-check tax on Alvin. At madamo pagkikita sa makakuha diri basi dugay-dugay no sa mga information. Ikaw to i-data ni Action Art karon. Basi mangin available naman si Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe. Sige. With the coverage team, Action na Eric Magbanwa, kag Action Nani Kiraw, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Action Hotline. Bantayan lang anytime from now ang pagpanumbalik sa patrol kay sigurado gid kung hatagan ni sila green light karong mga sulod sa puluyan may mga update kinagamahatag ang coverage team. Action Hotline. Mga galang kay Kimi Kahuraw Pitalyar, Jean Sarino Arroyo, Dax Villanueva, Ker Galino Abaw, Arnie Permarites, Jomari Gamilia Lutilia, Anthony Juanica, Sidris Antonio, Ray Mogar, Rodura Syuko, Johan Nombre, Jacqueline Marino, good morning, shout out na sa taga Bacolod nun. Salamat kita. Dinalyn Jimenez, Caroline Salazar, Jacqueline Marino, Araman Clara Orsiaras, Sembra, Elina Villamor, Ras Salgado, Nerissa Luxin,
Nonoy Ben Barilla, Mark Allen Abar Siban, Ray Monteverde, Gamonitor Man Jocelyn, salamat gid Madam, Irene Matio, si George Velchez, J.R. Starog, Christy Muchadag Hipis, Janet Sisuna, Junar Villar, Ralph Daniel Porquis, harapan si Bibs Navarro Ortalis Baligwas. Nga tami ko family Baligwas sa 6th Street, Purok Tangkong, Barangay 7, Jocelyn Ismilia, Bibs Navarro Ortalis, Hon Vasquez Castro, Huma Lumina Araman, Paulo Araujo, Yoki Solidarios, Rinali Tugle, Joel Huber, Alin Luwing Mutuya, Adra sa Linawon, Kawayan, good morning man, Idlayan family ko na sa Bacolod, always ka monitor. Mary Grace Ignacio, Bayong Bunda, Ray Pisares, Cliff Richard Panta, Leona Vergara, Rashid Medina, Victor Oceanas. Thank you kita sa mga naga-monitor. Aksyon Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Ang balitang ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayo na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga.
saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Ayos why nagikot tempo no sa aton sini nga pagpangalagad ang iban nga ma-update karon bantayan nyo lang dugay diri sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Dr. Alfred's Pure Mind sa Aksyon BBB program with Aksyon Rex Kantong. Aksyon ay Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,